Wala sang may na-monitor nga gang group ang Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO sa probinsya sang Iloilo. Wala sang may na-record o kon na-monitor ang Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO nga kriminal o kon gang group sa probinsya sang Iloilo, humaling nga nagpungko bilang direktor sa nasambit nga talatapan si Police Colonel Ronaldo Palomo. Suno kay Police Major Rolando Aranyo, spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office, madamo man ang accomplishment sang IPPO sa pagpamuno ni Police Colonel Palomo kaangay sang kampanya kontra illegal nga droga, wanted persons, loose firearms, illegal gambling, fishing kag quarrying. Ginpayag pa ni Police Major Aranyo nga uli nga nalista nga gang group amo ang libuna kag bagatnan nga naga-engage sa gun for hire kag robbery apang naamat-amat ini nga nabungkag sang nagpungko si PD Palomo. Samtang madumduman nga Marso 4 sa nag-isa na katuig, humaling nga nagpungko si Police Colonel Palomo bilang Provincial Director sang IPPO. Kaginisi ka K5, Nicole Castañeda de Prado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.